Mga puso sa Negros Occidental naman, 300 metric tons ang molasses nagduga sang spill samtang ginakarga sa isa ka barge sa Sagay City. Insidente, gina-imbestigaran na sang Philippine Coast Guard. Nakatutok kay Irene Pedreso. Sa tunga-tunga sa ginapatigayan nga shore-to-ship operations kung pag-load sa molasses, halin sa isa ka truck pakadto sa barge nga nakadock sa Sagay Feeder Port kahapon. Naobserbahan sa pila ka port personnel ang paglain sang kolor sang tubig sa dagat. Sa aerial video nga kuha sa Sagay City LGU, makita ang discoloration ng tubig sa pwerto pasado alas 9 sa aga. Nag-habla ang tubig. Pag-investigate nila, ginhalinan isang kwan, isang tubig na gapula para sa may barge. Investigation, inspection, molasses. Gilayon nga nagresponde ang Coast Guard response team sa molasses spill nga ginapahayag naglabot sa 300 metric tons. Kainas ang aga, liwat nga nagpatigayan sa inspection ng Sagay Marine Reservation kag PCG kung saan nakita nga wala man inisang halit sa marine life. Hindi na sa bulyong, isang molasses na madagdag. Organic mo sa mismo, hindi masaya kwan, hindi siya chemical. Subong niya, content na karga diluted na siya. Hindi na siya kahalit sa palibot niya. Dugang ni Togle, makahalit lang sa isda kag sa iban pa nga marine life ang molasses kung concentrated ini o kung lapuyot sa tion nga mahulog sa tubig. Sa ginpagwa nga statement sa PCG, ginpahayag na nagkuha na sa water sample ang Marine Environmental Protection Unit sa ahensya, magluwas sa containment kag recovery operations. Suno kay Commander Jansen Benjamin sa PCG Negros Occidental. Na istorya na sini ang kapitan sang barge. Ginpangayuan sa PCG sa marine protest ang kapitan kang nagpasalig nga magasumiti ini sa madali nga tinion. No, we'll try to read and para mabalaan nato ng site sang barko mismo. Ang compliance, no, mga certificates niya sa marine pollution safety documents are all updated. Is a compliant vessel. Sa karon, makabig na control na ang paglapta sa molasses suno kay Benjamin. Nagapakigangot naman ini sa Sagay City LGU sa investigasyon sa nagluntad nga molasses spill. Human error ang inisyal nga assessment sini sa natabo. Upod Geruel Banggoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.